Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. This time check is brought all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Aksyon! Ay, patrol! Alas 9:45 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good evening sa liwat. Mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. Sa liwat naga-welcome na naman kami sa inyo sa isa edisyon sa sining palatuntunan. Aksyon at Patrol alas 9:30 tubtob alas 11 sang gabi. Lunes tubtob Sabado dari lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Sa Isuso 4 sa Lilisuan sa inyo sa ditang sa tagsa ka mga radyo. Kaya kita sa Martes nga pagpangalagad. Basta Martes, talos kita dire nga nagapangalagad. Talos kita sa ring trono. Aksyon Marlon Hinobaya. Una sa mga adlaw sa nga ikaduwa nga bulan sa nga tuig 2022. Ang bulan sa nga Pebrero kung lantabod nyo maka-aksyon. Amo ini sa ang bulan nga pinakapi nasahi sa tuig 2022. Una bes amo ni sang may pinakalipot nga adlaw. Pinakanubo nga pit sa mga nagalabot lamang ini sa 28 ang numero. Nagalabot lamang sa 28 ang petsa. Amo ning tuig ang ginakainitan. Hindi man santarada. Pero mayara gid sa naga-agro tayo sa ring unto. Basta gani ang bulan sang Pebrero hasta lang sa 28. Ilabina sa mga nagasaulog sa ilis sa kaadlawan nga Pebrero 29. Kay sa mga tuig 2022 way sila sang birthday. Hasta lang sa 28 sa mga bulan sa Pebrero ho. Galing kay ginasiling sa kada apat ka tuig na siya. No, naga 28 lang ang petsa sa bulan sa Pebrero.
Pero ti ang mga nagasaulog sa nga birthday nila kada Pebrero 29 o kung kaysa may aragaman gani pang Pebrero 30 na anad-anad naman ah. Kundi sila magsaulog sa Pebrero 28 mismo, sa ulogon sa Marso 1 eh. Hindi gani ko na nagasaulog Pebrero 29, nga matopan nga wa isang petsa 29, sa ulogon naman sa Marso 1 eh. Silang among ginang live diri sa kalibutan. Ang ato sa mga ka-aksyon outside the Philippines. Sa din mga bahin sa nga kalibutan basta mabatian ang signal sa nga Diwa Easy Action Radio Bacolod pagi sa ato sa nga live stream sa YouTube live nga ari na nagapabatsag na sa rigid nga mga talion sa ato sa nga mga viewers. So sige lang, kalokal malang muna kadugay-dugay i-acknowledge tang ito sa mga mensahe. May pila naman ka oras mga ka-aksyon ang nakalipas ang mga tinuga diri sa pungsod sang Pilipinas. Labi na ang mga Chinese community ang nagsaulog sang Chinese New Year. Isa man ni kapag saulog sang bag-o nga tuig diri sa Pilipinas. Mosilingon sa ato sa pungsod nga Pilipinas sa karon. Duwa ka beses nga nagaselebrar ang mga Filipino sang bag-ong tuig. Iuna amo nang pagtapos sang Gregorian calendar kag pagtapos sang Chinese calendar. Ang Chinese New Year damo sang nagapamangkot undiin kag san ogid nagsugod ang Chinese New Year diri sa Pilipinas. Kaya mo na sadtong pag-abot diri sa ato sa nga pungsod sa mga Chinese para magnegosyo. Isa dara mga ka-aksyon ang ginatuwag nga barter. Labi na dara sa mga Binondo, Manila. Ang Binondo, Manila amo ng sentro sang negosyo sa Manila nga kapital sa pungsod sang Pilipinas. Pareho naton nga mga Pilipino. Ang mga ka-aksyon naton nga mga Chinese mayara man na sila sang kaugalingon nga pamaagi, kaugalingon nga petsa sa saulog sang bag-ong tuig. May kaugalingon nga tradisyon. May kinaiya kag mga seremonya. May ritual pa gani nga mo ang ginhalinan sang ilang mga ninuno. Dito mismo sa mga pungsod sang China, ang pinakasikat o pinakabantog dito nga pagsaulog amo ang New Year Festival. Kilalaman sa tuwag nga Spring Festival. Kaya man ginasaulog inadungan sa pagtapos ang winter o kon ang tigtulugnaw. Kag ang pagpanugod naman sang spring o kon sa mga Tagalog pa tagsibol. Ang petsa sa Chinese New Year celebration, hindi niya pareho sa aton nga nalansang. Lain-lain niyang petsa sa New Year celebration sa Chinese. Lain sang sa mga Kristiyano, nga kita yung mga Kristiyano nakalansang inaya sa unang adlaw sang Enero kada tuig. Pagpatak sang oras nga alas 12:01 sang petsa 1 sa bulan sang Enero, dara lang gid niya ang pagsulod sa bag-ong tuig. Ang Chinese New Year nagalain-lain ang petsa. Ang rason sina bangod ginabase ina sa lunar kag sa solar calendar nga may 12 bulan. Ang Chinese New Year ang ginasugdan sa unang adlaw sang bag-o nga bulan o kung ginatuwag nga New Moon. Sa taran-taran nga bahin sang kalibutan, halos taran nga bahin sa kalibutan, taran nga lugar sa kalibutan sa dibuluan tarang, may ara gid komunidad sang mga Chinese mo, di ba? Hindi ko lang ka-sure. Basta kalabanan siguro, may Chinese community gid, kag nagasaulog gid sang Chinese New Year. Sa aton taran, labi na sa mga ka-aksyon nato nga mga Chinese,
Kung hey Fatsoy, kung hey Watchay. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. 53 minutos nakaligas sa tak ng alas 9 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Dugay-dugay mga kaupo na nato sa mga aksyon na unit reporters. Sa bahin sa nga balita National News Center naton gina mansubong. Ginatutukan sa mong ni aksyon ang defensor. Sa bahin naman sa ato sa mga aksyon na unit reporters na kalain-lain ng mga distrito. Dugay-dugay mga balbal man sila sa ilisan ng tipon ng mga balita. Ato sa mga patrol, temprano bakit na nagpadulong sa may sunod sa nga silay. Ang sabahin sa nga balita lokal. Ari may isa na naman kakabuhi na dula ho. May lalaki gintero na naman sa mga gabi, patay. Maubisan pa nga mayara sa gina-implementar nga kumalikgan banho. Ang mga kriminal subong, wagi niya malingkang nagakalusot gihapon. Pigaw ang pagbantay. Nangalaman kita magkasiling hindi pigaw kay nakalusot. Kung wa'y guro nakalusot, di mabilib kita eh. Kurti nga nakalusot ka may mga checkpoint mga dagi na patigayon. May kantaran sining ina-implementar ako balik ganban. Lusot gihapon Kung sino ang target nga patsyon, tuman lamang kapuso. Ang sunod sang victorious mga kaaksyon sa mga gabi. Gintayog sa nga balita angot sa pagtiro patay sa isa ka lalaki. May pila pa lamang kasegundos ang nakaligad. Sang nakasulod ini siya sa ginamaniho niyang Toyota Fortuner. Nga nagaparking dara sa may parking lot sang sako pa ni sa Victoria City Hall. Di sa lapit gini, tamwa lang sa highway. Sang sunod sang Victoria, sakop ini sang Barangay 4, Victoria City. Nakasunod na siya maka-aksyon sa driver side. Way pasagani makapanira sa portahan sang salakyan niya. Din palapitan na siya sa isa kay persona. Ang may bit-bit nga pusil. Way damo-gamo tiniro. Ang subo-subo dari nga balita maka-aksyon kay sa matabo ang krimen. Ara pa upod aya sa ding asawa ho. Kag ang taralupang doon sa ding balita. Pagod ining biktima, nagaserbe ining leader sang Victoria's Muslim Community. Presidente sang grupo sa mga Muslim sa sunod sang Victoria's. Isa ka negosyante. Yari pa ni mag-una naman ni nga krimen nga pagpatay ho. Wala pa magtahaw ang kaso sang pinatyanay nga nagluntad diri sa Bacolod kaga pila kabahin sa nga Negros Occidental. Priska pa sa pinsar sa Bacolodon kag Negrosanon. Subong ang mga nagluluntad nga krimen muna nga kanasmanah ang Negros Occidental Bacolod nagahibi. Kung wala sang krimen nga nagluntad, krimen nga pagpatay. Subong wala pagani miyura ang halos kalawanang gid. Way pa mayura kung tabo to sa mga kaso to. Di subong agab ari na dugangan na naman dugang na naman sa lista nyo na. Ining balita nga pag-atiro maka-aksyon sa presidente sa Muslim community. Sa sunod sa Victoria's ang personal. Again, kantuan gid sa ato sa nga patrol. Agi kay aksyon na John Diaz, kay aksyon na Nixon na Tahom. Personal nga nagkantugin sa eksena sa insidente sa krimen. Agod pisa-pisahon o sa ang insidente. Ano ba lang ginhalinan sa di? Kag anong nadangatan na sa investigasyon sa ato sa kapulisan? Ang tagluthang to nga ginasiling nag-isahanon lang din na to. Ang bagong hepe sa Victoria's PNP na si Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo Jr. nagsaysay kaina sa unang interview sa Aksyon Radio Bacolod. Paagi sa ka-aksyon John Diaz nagsiling nga ang pila ka mga anggulo
nga ila sila ginatutukan. Una, diri amo ang negosyo. Bago negosyante ang biktima mo. Ikaduwa, diri amo ang personal. Mo pala na. Yang asawa tinguan sang pulis nga may istorya. Man sa resilente na natabuan nga asawa ra masulod mo. Sang salakyan o po sining biktima sang ginhimo sang tagluthang ang krimen. Plus yung tinguan man sang ato sining nga kapulisan nga mausisa ang cellphone sa sining biktima kay basi pa lang kung mayara sa mensahe nga makabulig sila sining investigasyon. Dra lang ko kuto ba niya ko maghala pahatag ka komentaryo kay nagligad to komentaryo ko maman. Ay binalo ka komentaryo to diri maka-aksyon. Kaga panugyan kung paano masolbar ining sunod-sunod nga mga krimen. Mo mangyapon. Pero patay, imbestigahan ang kaso pundo. Sunod nga adlaw, wala naman, may tidiro naman patay. Imbestigahan ang kaso pundo. Halong na lang ta, magsig halong na lang ta. Isan diin kita magpadulong. Halong kita, lingi sa wala, lingi sa tuo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Alas 9:59, nano pagid ang balita sa bahin sang lokal. Bawari na ang dinis uganay sa politika. Ang hinakutay supporter sa mga kandidato sa maabot nga piniliay. Diri na namunot, diri na sa Negros Occidental Bacolod. Way padalabot ibang sa mga kaprobinsahanan surad kag Banwa. Diri lang sa Bacolod kag Negros Occidental. Man dasig babalaan mo. Pagod santuman ka moderno kag high-tech na sa ato sa communication. Pagpa-picture sang kandidato sa supporter. Post na yon sa social media. Hambalan na yon sa mga kontrapartido. Dere sa Bacolod kag Negros Occidental subong nagasinumbali lang. Pati ang mga pagsulundan kung kaisa nagakalipatan. Halan nyo. Pinagustong piyak ka grupo, malusan bansang piyak ka grupo. Ang akon ginamuno diri amo ang pagpangaluyag sa mga kandidato sa mga botante para makuha ang suporta. Pati opisyal sang barangay naga-entra naman. May nagapamangkot diyon tinulabot yun Action Marlon. Kay ang opisyal sa barangay luyag magsuporta sa kandidato nga nagapapili sa maabot nga eleksyon. Dugay-dugay lang bla. Ikon opisyal sa barangay, kapitan, kagawad, pati SK chairperson, SK chairman, chairwoman. Daw nalipatan na ang prohibition ang nasaad sa idalom sang Omnibus Election Code kag Section 93 sang Local Government Code of the Philippines against engaging in partisan political activities. Ang iban gari ako ga siling sila nga why na ya mom na gyapon why pa sa nagreklamo mo. Nasulat na maka-aksyon nga they cannot campaign or endorse the candidacy of any person. More so, they cannot use the resources of the barangays for political activities. That is a violation of the law. Ang barangay and Barasangko de Kabatan officials are non-partisan by nature and practice. Pagin man kita sa ganito, mod din na grupo Pero kamo na lang mismo na mga kaaksyon ta. Ang mag-ibalo kung bala inigakatabo dari sa Negros Occidental, labi na dari sa Bacolod. Mono malang na ang bato-bato sa langit, ang maigo, may palit. Kaya nga aman, sos klaro pa sa alas 4 ho. Na makit-antang pag binayaw sa pilat ka mga opisyal sa barangay.
sa mga kandidato nga kuno ila ginasuportahan ho. Kaya kung padalman tagad ka kung may magreklamo gid, dapat i-spare ang barangay sa political activities. Dapat magpabili nina ang ginatuwag nga apolitical. Munuhon ko pa ang ginambal sa nga DILG nagliligad nga mga binulan ng kontinuig. Galing ba si Subong medyo nalipatan na bala? Dumduman ko din siling sa nga DILG mo. Ang barangay officials nga naga-entra sa partisan political activities ang naga-makabigin na pagsupag sa Omnibus Election Code. Hala ka mo na, sigihan nyo na. At sa mga kandidato naman nga bisa nakabalo na nga hindi pwede hala sigihon gyapon. Birahin nyo ah. Ari kay berahontang flash report sa ato sa nga patrol. With action John Diaz, action John sa report please come in. Aksa na mga masobra ito nga sa milyon ka pesos nga balor sa nga ginasuspetsuan Shabu ang na-recover sa Philippine Drug Enforcement Group Special Operation Unit 6 diri sa Ilabaybas Operation sining nga gabi diri ni area sa Purok 13 sa Kapaksyon Mars sa nga barangay Mandalagan sulod sa Bacolod. Ayon na sa IT no basi nila ma-play bilang mga photos nakita na to na actually subong mga tinihon ng going pa daring inventory sa sulod sining balay. Actually ginarentahan lang ni siya two-story ni sa action mga concrete na balay. Pasulod sa Purok 13 aron ni sa may kilid sandalan may gate abi no sansalon. And then sa second floor ni selection mar nagarenta. Sa second floor, meron din apat ran ka mga hulot. Ining isa ka kamay hulot, ining duha ka mga suspect. Diri sila nagarenta, kag damarigurong ilan ka mga safe haven nila o kung ginatiniran nga balay. Santang sila nagaduso sa giligalan ng droga. Actually, in coordination, ining bypass operations, ang police station number 8. Kaya ang station number 8, naman yung una nga naka-monitor, sining duha ka mga lalaki, ang subject, diriging kalalaki alias Christian. Pero ang isa ko upod, of course, ang posibilidad sila dari upod niya no, sa pagduso sa illegal na drug action na Marlon. From Barangay Singkang nila nga monitoring kag operation kaya may mga alegasyon tidig-tidig area nagaduso pag hindi sila sa illegal nga droga. Labot din sila sa bahin sa barangay Mandalagan. So sa Mandalagan, dili din sila temporarily nga nagatiner action Marlon. Dili man sila nadakpan sa pwede ni panawag natin SOU 6 no subong nga gabi dako kay may nakita ko mga most likely mga 21 ka mga sachets bala mga tag 5 grams ni ang unod sa kada sachet so estimated pala ni naton mga 105 grams pero according sa may PEDEG 100 grams most likely ang ila declaration kay iban ng mga hindi man exactly 5 grams ang unod sa kada isa. Kung basta nato ng DDV value sini o kung ang dangerous drug board value nagalabot in action mall sa may 680,000 pesos. Kasi ang kada gram sini nagalabot 6,800 dong based sa may DDV value no sa ginasunod sa karon sa Philippine Drug Enforcement Agency action na Marlon. Ginacheck na din naton ang identity sining duha ka mga persona nga mga nagkalalakpan lalaki ni sila nga tanan duha. Arit sila bisulod sa korto kay sige para ding sulat no inventory pagsulat sa mga naka-recover o kung na-recover plus na nakita ko kay na kwarta manigurong bypass money 1,000 kag 500 pagin so 1,500 pesos no and then may mga kahita detaina and then may isa din ka notebook action Marlon nga nakita natin dito sa tupad bilang isa ka non-drug evidence nga ginaplastar sa Philippine Drug Enforcement Group Ang maraming problema kay hindi ka penetrate sulod kaya kamay gamit sa kwarto. Doyo isa kadopa mo lang guro kag tunga. Hindi may gamay lang nga heligdaan kon katriabe. Dalagin trustar in recoveries no sa pwede action Marlon. Sa subong check lang natin karon kung may makuha magiladugang information ang auditioning ginkasa nga bypass operation ang Philippine Drug Enforcement Agency o Philippine Drug Enforcement Group Special Operations Unit 6 kag Police Station number 8 sang Bacolod City Police Office. Flash report gikan sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action Sunday as kasaling sa total mga ka-aksyon sa rin ka magbabahin sa Pinas na baton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
My God, I hate drugs. Grabe kadalagko sang volume sang mga illegal nga droga, partikular ang shabu, nga nagaka-recover sa atos rin nga mga otoridad sa ginapatagawin nga by bust operations. Di lang nga ginatos kalibo, kundi tungas milyon. Ginatos kalibo or minilyon. Amo niya ang kadakuon sang balor mo sang ka-recover nga shabu. Wayon tat po na. Kunta ni makabati magita sang balita bla nga right after nadakpan sa bypass operations ina ang mga personalidad, mabalaan ta mamalakunta ni kung diin ang source nila, diin gid nila ginakwa ina nga illegal nga droga, no? Ay na siguro mga sanga-sanga lang na may gamot gina. Malimo kon ang gamot to ang pinakaulogid. Minano man ka dinakpaday di res dalom. Kada kabati sila nga dakpan ding sanga-sanga nila. Talimo ba siya nagabarang isilas lang to ya? May damo pa sila gapon to stocks. Sige-sige apon pag distribute nila sa ring illegal nga droga, partikular ang shabu. Teo, mga more or less, mga tunga na mas milyon ka pesos. Kinabulobanta ang na-recover naman sa aton nga mga otoridad. Hindi ayhan nga panigana ni sa maabot nga piniliay. Panigana, hindi ang sabo, kundi panigana ang binta. Saka man lang niya may arasang kandidatong adiktus. Alas 10, Aksyon, Radio Philippines, Standard Time. Standby sa ato sa mag-aksyon sa pagpanumbalik ni Aksyon na John Diaz. Aton kilalahon ining duha ka mga lalaki ni nga narakpan naman sa bypass operation subong lamang gabi. Naro pagad ang ato sa mga balita lumpatan aton ang sabayan sa nga balita nasyonal. Ari may balita mag-aksyon kadumdum kamo isa sang pinakamainit nga kontrobersiya. Naging fiestahan sang kadamaan nga mga tao diri sa Pilipinas. Nga ang ginponteriya bla to sa saning isyu ni among administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Dumduman nyo ni Guro ang multi-billion peso nga kontrata sa Farmally Corporation. Di niya lahog, multi-billion iya mo. Ang balita makaaksyon nga subong Martes, ang Senate Blue Ribbon Committee nag-anunsyong ila nakitaan nga si Presidente Rodrigo Duterte or pwede man mahambal din ila na pamatundaan nga si Presidente Rodrigo Duterte based na sa investigation. Ambal this Presidente Rodrigo Duterte betrayed the public trust. May kantanan sa iya naging aksyon sa multi-billion peso nga kontrata sang gobyerno sa Farmally Corporation. Kaya magsiling kita betrayed mga kaaksyon ko sa mga Tagalog pa. Pinagtaksilan. Isa aton sa Bisaya kung Ilonggo. Ano pa ba? Kundi gintraidoran. Sa lima kapahina nga executive summary, ining committee mga kaaksyon nagrekomendar sang kaso ni. Hindi basta-basta kaso ni. Number 1, plunder. Ikadua, graft. Kag iban pa nga mga kriminal kag administrative nga kaso kontra sakay. Health Secretary Francisco Duque III kontra sa pila ka mga anay opisyal sa gobyerno. Kag kontra sa pila ka mga executives sang Farmally Pharmaceutical Corporation. Ari na ho. Amo-amo mangyapon ang panggobyerno sa Pilipinas kung matabo ni. Kung mangin matuod ini kag kung may ara sa mabakod. Kag wala sang duda nga mga ebidensya. Amo mangyapon katabo sa ato sa panggobyerno, no? Pabalik-balik sitwasyon sa Pilipinas, no? Kay man
ang kakatabo pagtapos termino sa isa ka presidente. Dauhong lang nga ginawa mo ang mga kaso kag nagainulhot lang ang mga akusasyon. Patok sa mga miyembro sang gabinete sa presidente kag kung kaisa di malason mismo kontra sa presidente. Ang siling pasang Committee Mag-Action, Duterte betrayed the public trust. Kag isa ini kapag supak sa yagin sumpaan sa idalom sang 1987 Konstitusyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Nga abala ang Senate Blue Ribbon Committee ang nagpagwa sa nga resulta sa isang investigasyon. Man ining Senate Blue Ribbon Committee ang tawagin sa ilan ni Senate Committee on Accountability of Public Officers and Investigations sang Senado sa Pilipinas, pero mas bantog kakilala ini sila nga Blue Ribbon Committee. Amo ning Senate Committee nga ginatagan sang otoridad gintas sa pag-imbestigar sa ginaligar ginapatihan sala o kung hindi mayong hinimuan sang gobyerno, hindi mayo kag sala nga hinimuan sang opisyal sang gobyerno sang attached agencies nakip sa GOCC, ang Government Owned and Controlled Corporation, in aid of legislation. Ang balantayan taliyom ni kasi sa ulihi may manghilamos gini isang kaso kag may magalukdo gidayhan diri sa panumbungon. Sa ulihi kung dimalason kung grabe kabakod sang ebidensya nga way na agyan bla bisan din ka mag-agi wala sang lusot baw ang sentensya sulod gid sa selda kag magpahimunong. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Alas 10:15 si Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sige dira lang kita anay. Kay kanamo pa kita sa mga balita nga dapat talakayon. Sarang padala diri sa mensahe nga may ara sang operation dira sa area sang diri sa isa ka area kay Bobit Sibanta. Thank you gid Beta, no? Ara na ato sa nga patrol mo tungod report magulang. Now ni Aksyon na John Diaz sa ato sa nga patrol. Sa isa nga pagbalik dugay-dugay may ara sang kulong kompleto na, no? Nga detalye ang ina nga balita. Salamat gid sa kay Bobit Sibanta. Kag sa mga nagapadala diri sang mga mensahe sa aton, nagapabalo kon ano ang mga hitabo nga ara lang posible sa ugsaran sang ila sa nga puluyan. Mana mo ning amoning tatag sa Aksyon na Radyo Bacolod, amoning tatag sa Aksyon Night Patrol, nga palatuntunan, ang mata kag dalunggan sang kagabihon. Dulong gini sa inyo, yakon na ano ang katabo dira sa inyo sa nga ugsaran, o kung saunahan lang sa inyo sa nga puluyan. Maraming tiyempo diri sa Bacolod City, okay gid. No? Hindi tanto ka paang, kay na nagbulubugnaw man. Ay ara sang pagpulupurma sang galom kay na. Muna ang namin nga tiyempo. Kamay pa nga namin nga tiyempo pagsugod-subong sa bulan sang Pebrero. Opda na ni sang good news man kung kaso sa COVID-19. Ang ato sa nga pag-istoryahan. Damo sa mga eksperto kag damo sa mga opisyal nato sa gobyerno ang nagapati kag nagasiling. Ang sa siring bulan sang Pebrero, liwat naman batsagan nato ng pag-umbisa sa pagnubo sang kaso sang COVID-19. Di subong gani sa may bahin sang pungsod nun, nga balita sa kaso sang COVID-19, for the first time since January 5, naka-record no, ang ato sining gobyerno, partikular ang Department of Health mga ka-aksyon, sang pinakanubo nga kanabuon sa mga additional cases. No, new cases naka-record sang ara lamang sa masobra 9,000. No, for the first time since January 5. Kay sang January 5, sumusobra pa to mga ka-aksyon, mga
10,000 pa to mo. Sa mong Mayo kay nag 9,000 na lamang. Nagabay pa nga magsige-sige pag nubo niya. Nga to sa nga pasalamatan diri. Nagkakugapati kung ginpamatian gini nga to sa nga pagpangamuyo. Nga wala sang dugang damo nga man nagkalamatay. Ang gadugang nga patay subong sa COVID-19 tag isa, duwa, tag tatlo mo na sa, no? Pero grabe naman niya ang pagdamo sang additional cases. Nagapakita nga pamatuod nga grabe ka makalalaton. Very contagious. Ining variant sa mong tigadepatihan, Omicron variant sang COVID-19 nga nagapangatake sa aton diri sa pungsod sang Pilipinas. Ibisan pa nga ari kita sa alert level 3 nga status mga ka-aksyon. Inigibantan to ka istrikto kag kahugot sa mga restrictions, sa mga limitations na ginapatuman sa atos ni gobyerno. Importante gyapon ang atos ni nga cooperation di, hindi lang magalak pinasaway da. Kumayara kamo sang celebration, sunod balay lang kag upod lang miyembro sa pamilya nyo. Di sa bang gani, ginmuno ko kaina nga naga sa ulog kita sang Chinese New Year. Mayara gid man nakaina sang kaagahon na batian kata nga mga fireworks mo, di ba? Nga paggalupok sang firecrackers. Kaina sang kaagahon, ti amo narto, parang at least doon hindi labla malipatan. Ining tuigan nga pagsaulog naton sang Chinese New Year. Pag ginasigahon ta, ginapaabot nga pag-abot sa tuig 2023, sa Chinese New Year sa 2023, kag sa pagsaulog ta sang bagong tuig naton yang mga Kristiyano sa December 31, doon Paskwa lang, no? Sa Paskwa na lang, kag diretsos bagong tuig, mabalik na sa normal ang ato sa ding pagsinalayo. Ini taran magka-aksyon pagpanghangkat niya to sa aton taran ngari diri sa kalibutan. Ini gin pangatubang naton nga COVID-19 pandemic. Mayari ni sang bot silingon. Ang nakahibalo sa mga ka-aksyon niya ang aralang sa kahitaasan, no? Siya kag siya lang gid na ang may ihibalo kung ano ang rason kung nga ang amo ni nadangatan naton. Kung kisa makapinsar ka man sa kagalingon mo, no? Kung nga amo ni ang krisis nga tugan niya sa aton, di lamang dari sa Pilipinas kundi sa bugos sa kalibutan. Di ang pungsod Amerika nga damo-damo tabo to. Damo man to sa nagkalamatay sila, damo pag itong kaso. Pero galing kay kadasig sa ilang makarecover bangod. Isa sila sang pinakapaduruso iyang pungsod sa kalibutan mo. Balik na tuya ang hampang sa NBA, sige-sige tuya. Limit lang ang tumalanaw. Ang Royal Rumble gani sa wrestling gani. World Wrestling Federation. May Royal Rumble na nagligad nga January 29. Magaling why sila audience, no? Ginpalibutan nila sang anong ano na daw screen lang, nga dira lang gahinugyaw mga tao kitaon. Diri sa aton kabay pa, no? Nga mga hinampang kita daring nauntat man mo. Sa patag sa basketball, namunuhan ko NBA, sige-sige to sila, ya. Sige-sige itong panalasa ni Stephen Curry. Diri sa aton team PBA, daw ibalik naman sunod nga sinimana, no? Galing kay may ara lang sang restrictions nga ginapatigayon. 22 minutos nagkaligas sa tag ng alas sa GS Action Radio Philippines Standard Time. Standby sa ato sa rin mga ka-aksyon sa ato sa rin pagpanubalik. Ang mga nagarinaga sa naman nga balita gikan sa ato sa rin mga aksyon unit reporters. Pagkatapos lamang sa rin. Ang balita ginadulong sa inyo sa kaluan sa D3 Bayo, ang pinakabag. Okay, sa live stream, nabo ba? Sige, tinguan talaga malabot niya. Kagama, kompleto to na acknowledge sa rin. Si Danny D. Shot, good evening, Action Maron, salamat gid. Okay, si Helmond Garbanzos. Good evening, Action Marlon. Monitor kami di sa Brussels. Tamiyaw ko na asawa ko, si Joan.
Garbanzos, gamonitor man, salamat gid. Harold Malacaste, good evening. Okay, si Berly Anwales, mayong gabi. Si Maria Lia Marabailes, Bina Glorioso, good evening Action Marlon, salamat, monitor lang kami dali. Sa may Camellia Bacolod South, sa may Barangay Tangob. Camellia, dara na ang Camellia sa may area sang unhan na sang Purok Matahom or sige, dugay na ko biway ka lambiyong sa Barangay Tangob no? May Camellia South na no? Sige, salamat gid Maria Aleya Marabailes Bana Glorioso. Basi ining ginantagan sa Camellia mo paning gina lagawan namon sa unang atalamdan bla. Kay Daisy Marie Gardose, mayong gabi tito, buligi man ko pangita sige. Bana, bana mo na kuan? Nadula. Sige Daisy ikuan tani anay ano tani anay imo sa dinga pa-action, Okay, sige i-save tala na, save tala na nay. Okay. Mario Tanhay, Talaban, Action Marlon, may gabi, monitor lang kami diya. Salamat, kid. Lorna Diligencia, okay, Josephine Celeste Taiko, sa panawagan ni Daisy Marie Gardose, pulo pa siya di ko anay mabasa, ibo sa ding call kompleto ng mensahe, kaya may ari kami di protocol lagi na sunod, no? Pero sige lang, i-save ko na, no? Mario Tanhay Talaban, mayong Action Marlon, mayong gabi, monitor lang kami diya. Lorna Diligencia, salamat gid. Josephine Celeste Taiko, salamat. Lisa Joy Ilon Amoroso, gamonitor lang ko di sa akon sa nga transistor radio sa GR Tourism Division. Okay. Janice Sarsi Puedes, good evening Action Marlon, live watching diri sa may Victoria City sa housing, stay safe sa Ibo. Salamat gid. Arit si Labandan, okay. Si Cady Laurelia sa nagpadala sang mga stars, salamat gid. Jocelyn Limones po, salamat. Si Tenena B. Margin, Kong Haifa Choi, Action Marlon, watching from Hong Kong. Si Cathy Veer, good evening, Action Marlon, happy birthday, Sister Marie Chris Veri Aquino sa Barangay Aral, La Carlota City. Si Lilia Taton, good evening, Action Marlon, monitor kami diya. Sa Gardenville, stay safe. Kabarangay ko. Dara sa Barangay Tangob. Si Lilia Taton. Rins Evangelista, good evening, sir, watching live from Binalbagan. Si Margie Pinili Valiao, watching from Manila. Si Ma'am Yvonne Buiser, good evening, Action Marlon, dance sharing. Salamat, Ma'am Yvonne. Si Nam Che Ion, watching from Bataan. Araman si Joroslava Diaz, thank you sa stars, again padala. Si Tiny Yovi, okay, ano sa dig? Sige. Good evening, sir, watching from Barangay Gamit, La Carlota City. Araman si Anli Minada, mayong gabi ay Action Radio. Shout out gali sa Manapla, Negros Occidental sa Family Minyada sa Barangay Wandas B. Manapla, Negros Occidental, ari ko gali sa Davao. Bobet Sibanta, may okay na Bobet. Ato na ato sa nga patrol, no? Tugay babalik ato sa nga patrol. Si Nene Pakiling, yung gabi from Singapore. From Singapore. Patamayaw sa Iloilo, sila sa Habitat, si Ideta. Habitat, Barangay Tangob, Manisa. Dominic Perasol, good evening, Action Marlon. Tamyaw lang si Camel Roque, Gapamati Permi. Salamat, gid. Okay, si Dominic Perasol sa Barangay 1, Purok Bangros. Okay. Si Russell Gomez, hello. Salamat, gid Russell. Ang ibang standby ha, balikan ta ka mo dugay-dugay.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo may kumakaat na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sini nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
ang workspace. Pabalik sa atos na nga pagpakalagad sa Action Night Patrol, 38 minutos nakaligid sa tak ng alas 10. Sa sining nga bahin, hibalaon tarawa ang detalye sang mga balita. Igadulong sang mga action unit reporters naton. Antes na balikan ang atos sining patrol. Nango sa nga pamangkot diri ko nandun natabo dira sa mga Victoria City. Dugay-dugay igadulong na sa atos sining patrol kay nagkadto dito personal. Si Action John Diaz. Presidente ato sang grupo sa mga Muslim. Muslim community. Dira sa may Victoria City plus subong mayara sang bypass operations man. Ang ginapatigayon sobra to nga sa milyon ka pesos siya mo. Suspected siya mo ang na-recover sa ato sa mga otoridad. Unahon taray check ang report ni Action Arlo Ticar, Action Nilmar, no? Action Arlo Ticar sa Siligid nga matanion standby. Action Night Patrol Field Reports. Action Arlo sa detalye sang report ng gabi please kabin. Action Marlon, ang mga katapo sang media assigned sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental ang isa sa mga ginpasalamatan sang Ibi Magalona Municipal Police Station nga nagtambong sa ginpatigayon nga peace covenant signing agreement kahapon nga aga o kung kahapon sang aga diin ini ginhiwat sa may town covered court sang Barangay 1 Banwa sang Ibi Magalona. Ang nasambit nga peace covenant agreement Action Marlon ang nagsugod ini mga tak na alas 8 sang aga diin ang mga katapo sang media amo ang isa sa mga nagwitness kalakip na ang mga nagtambong pinaagi man sa pagpanguna sang municipal o kon Ibi Magalona Municipal Police Station nga ginapamunuan ni Police Captain Eric Doronela ang acting chief of police sang Ibi Magalona Police Station. Lakip naman nga nagtambong amo ang mga personnel sang Comelec sa Banwa sang Ibi Magalona, Department of Education, Bureau of Fire Protection, 79th Infantry Battalion, Philippine Army, 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company, mga political aspirants sang mga nagkalain-lain nga posisyon kag sang mga nagkalain-lain nga mga religious sector sa Banwa sang Ibi Magalona kag subong man sa mga pumuloyo sa nagkalain-lain nga barangay sang Ibi Magalona ang nagtambong. Ang mayor nga tinutuyo sang amo nga peace covenant Action Marlon amo nga makaangkon sang tawhay, credible kag honest nga pinili ay accurate kag makahulugan nga May 9, 2022 election. Sa pihak nga bahin Action Marlon, isa ka vehicular accident ang nagluntad mga tak na alas 8 sang gabi sa tong nagligad nga adlaw dira sa may highway sang Barangay Tabigi, Banwa sang Ibi Magalona. Ang tagreklamo nagpadulong sa Ibi Magalona Municipal Police Station amo si Angelito Pacificador o kon Pacifico I Gallardo, may legal sa edad kag pumulo sang nasambit nga lugar diin inisya reportedly isa ka truck driver kag suno sa iya sininga ginpahayag nga samtang inisya nagamaniho sang iya sininga salakyan o contracting nga nagausoy sa direksyon nga norte pasor inisya ang hinali gid lamang nga ginsaroso sang isa ka motorsiklo nga nangin resulta nga naglagabong ang likod sa iya sininga salakyan din ang nagsambit nga nagmaniho sang motorsiklo Action Marlon ang nakaangkon ini sa mga kapilasan sa nagalain-lain nga bahin sa iya sininga lawas apang indi gid man malubha ang nagamaniho sa nasambit nga motorsiklo ang ginkilala sa kay Samuel Balyoso I Castro, may legal sa edad kag pumuluyo man sa nasambit nga lugar. Ang nasambit nga problema o kon kaso ang ginrefer ini sa Traffic Division sang Ibi Magalona Municipal Police Station. Sa piyak nga bahin, malipayon lang nga pagpamati sa kay Sir Alan Villasiran kag kay Sir Dennis Montibon sang Manapla Municipal Police Station.
report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Salamat sa report ni Aksyon na Arlo Ticar. 43 minutos nakaligas sa tag na nasa Jess. Kailangan naman ang detalye sa mga balita sa patrol. Balik ang report ni Aksyon John Diaz. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon John, sa balik ng report, please come in. Action Mar, i-update ko rin una itong kaso nga pagpangluthang sa sunod ng Victoria sa sinigilang mga gabi. Actually, tapos sa Action Mar gindala sa may Victoria's Medical Center, ining biktima nga isa ka negosyante nga ginkalala kay Iskan Umpar, residente sa Barangay 13 sunod ng Victoria's, ginkuha na ni Gayun Action Mar sa pamilya ang iya nga bangkay. Kaya di bala kabalo kita sa may ara ginayang tradisyon ang mga Muslim nga tapos Action Mar, like for example, napatay abing nga ilang miyembro sa pamilya kung community, ginakwa ginanila gilayon, and ang katabo is pagkaaga or gilayon ilang nga ginalubong Action Mar. So kay na dito, why naman nagulat sang scene of the crime operative Consoko nga para magkandak abisang autopsy or proper disposition direction Mar sa bangkay, pero ti ara sa paginakop o kusodiya sa pamilya ining bangkay sang biktima. Wagid nakatag sang tiempo ang himata ni Action Mar nga magatag sang pagpahayaga kay ti gilayon man sila no nga nagpreparar kag ginhimo sini bangkay sa ila mismo nga himata, pero nagapadayon pa ang investigasyon sang mga kapulisan. Naibaruan, sinigida mga gabi, ginluthang samtang nga nagasakay sa sulod sang iya nga salakyan, ining si Umpar. Ang natabo is halini sa kuno sa iya balaligyan, nagapanglakato, nagkadto sa parking lot sang Victoria City Hall, sa Tubangan, gidabi ka City Hall Action Mar, lapit man is merkado, and then nagsaka na ni sa salakyan niya, anak ko taning nga saradaan la ang tertahan sa driver seat. Sa gulpi lang nag-iping, nagtindog, nagtupad abi, ining suspect nga isa lalaki nga wala pa na-identify, kagintiro, Action Mar, ining si Umpar. Actually, may igo, ining sa dalawang ilok kinampi, dari sa iyong kilid, sa malapit Action Mar, nga maligid tunaan sa iyang kamatayon. Gindala pa ni sa ingagaw sa may medical center, galing kay Tiligdo, gindeklarara, nga dead on arrival. So, sunod sa salakyan, po diyang iya sining asawa, pero ang asawa, wala Action Mar na ulamid. Kung makita dito kay ina, may ibo nga pagkilid o kunabi paslant ang pagtiro, kaya naglapos pa ni Action Mar sa piyak nga pertahan, sining Toyota Fortuner niya nga salakyan Action Marlon. Pero tamo man di motibo ang gina-identify ang aton nga mga kapulisan sa muna mismo nga kaso kay ang Action Mar, ang natabo is according diri sa kapulisan na may mga kaso like ang ginalantaw nila personal, ang iya diri nga pagka-negosyante. Okay, according diri kay Police Lieutenant Colonel Joseph Pardo, ang OIC sa Victoria City PNP, ining si Umpar Action Mar amo ni ang naipinakadako nga lote sa area sang Victoria sa Mercado Avenida. Kaya Action Mar, of course, ining si Umpar mo para ang na presidente sang Muslim community sang siyudad sa Victoria. Dini nga mga anggulo gitutukan sa sa aton nga magkapulisan kay parang nga mausoy nila kay masulbaran ng kaso nga pagpatay. But para buwas ginanauman nga i-review nila ang CCTV footage sa palibot kara sa vicinity sa City Hall kag mga kaiping nga mga establishmento. Ako din na makitaan kung bala may aras ang getaway vehicle. Ining suspect Action Mar kay base silang impormasyon nga nabaton tapos pagpangluthang naglakat ini, nakatlakat lang abi, pero sila kabalo kung di nini nagpalagyo Action Mar kung anong ginsakyan niya. Kaya mo sila nga oras, medyo dutay na man ng taho, ilabi nga nagadulom na ang kagabi yun sa unang matsempo sang ginlutang ining biktima. May mga saksi pero hindi nila itsurahan la kung sino ning suspetsado o kung ang gunman sa likod sa pagpatay Action Mar diri kay Umpar. Sa ibang pang mga balita, sa ring nagabi man, nagkandak sa bypass operation ang Philippine Drug Enforcement Group, Special Operation Unit 6, kaya Police Station number 8, diri sa area sa Purok 13, Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod.
Actually, duwagi ding subject sang bypass operation action mar ining ging kilala kay Jesse Masgong 34 anyos sang Villa Esperanza barangay Tangob sulad sang Bacolod. Ang upod yun diri nga ginasugo-sugo yan ang doso illegal nga droga ang naging kilala kay Christian Ginalao sang Proktisa barangay 20 sulad sang Bacolod Action Marlona. Ining duha ka mga suspetsado ginakabig bilang high value individual bagod man sang kadakuon sang supply sang illegal nga droga nga na-recover gikan sila posisyon kag control. Ang recovery is actually 21 gini ka sachets times 5 action mar per sachet nagalabot in action mar sa 105 grams nga may estimated market value nga nagadangat sa 714,000 pesos. 714,000 ka pesos action mark plus may nakuha dito nga 1.5 ang maling buy bust money kagining kahita kung sa rin dito na recover sa sulod ang mga sachet sang ginasuspetsuan shabu. Actually, ginistorya natin si Masgong taga barangay Tango Binisa sunod sa iya gagamit naging man sa kuno dugay na sa illegal nga droga nakasongka naging man sa gani kuno sa aton nga mga kapulisan na ano lang, okay. Wala ka mga surrender. Surrender ako na surrender. Pwede nga na surrender? Hindi ko naman. Sa ano nga ba police station? Saan na lang yan sa barangay. Sa ano nga barangay? Barangay Tangob. Barangay Tangob. Buti naman ito nagagamit, sige. Saan na lang gamit, At sa subong? Subong. Ang mga action, mayadri nga pag ako sa ang pangit sang illegal na droga. Inisyo nga duwa karon ng preso dra sa custodial facility sa station number 8 action mark na para sa kasang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagbaligya kag pagupot sang illegal na droga. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kinagasiling sa totalan nga mga ka-aksyon sa ring ka man nga bahin sa Pinas laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat Aksyon John. Kay Ma'am Jane Kalialag doon sila nga mayong gabi Aksyon Marlona kag kay Mr. B-Boy Villasor. Kay Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Alex Monteza, Alma Oligon, all my family sa Barangay Pandanong DSB, salamat. Si Nam Ricuj, Ambalya, WhatsApp, Facebook, Ambalya. Alexis Torre, good PM. Fernandez L. Eric, ngayong gabi, mga ka-aksyon, Ambalya. Kami pa nga samta nagadalop mga kakabihon, mga ka-aksyon, mangin matawhay lang Hindi na madugangan ang ining pila ka mga insidente nga nagaluntar sa mga gabi. Pero sa ato sa mga ka-aksyon, ulo aligmat lang gid kay bisan pa nga mayara sang ginapatuman nga curfew hours. Ang mga kawati, ang mga makalamsang kamot, way nagapangilala curfew. Kung ginaabot sila sang ila sa ding raskal kag pamalatian nila nga pagkakawati nangita gina pamaagi so ulo aligmat lang gida 52 minutos nakaligas sa tak na alas 10 Action Radio Philippine Standard Time. By the way, buwas nga adlaw ha sa pagpadayon sang bakit ikaw the presidential job interview. Isa ini ka election flagship program sang DZRH sa kaupod ang Manila Times. Mabatian na nitag sa alas 4 sa hapon. Tugto balas 6:30 sang gabi. Natapos-tapos itong pilasiri ka mga kandidato sa pagka-presidente. Buwas nga adlaw Pebrero 2 na nakaschedule naman. Buwas Merkules nakaschedule mga ka-aksyon. Si Vice President Lini Robredo. Nagluwas niya ang Aksyon Radyo Bacolod. Mayarami nga sa ginatuwag nga The Candidates Forum. Ang pagpisa-pisa naman natin sa pamangkot sa pila sa ka mga kandidato dari sa lokal.
nga mag-aumpisa na sa maabot nga Pebrero 6 sa maabot nga Domingo na. No, unain ang pangalakad sang the candidates sa forum. Pero sa masunod nga Sabado kag Domingo, masige-sige na. Sabado kag Domingo nimo, mag-aumpisa sa Domingo ni Pebrero 6 maka-action. Diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Tres minutos na kaligas sa tak ng alas 10 Action Radio Philippine Standard Time. Tagi sa rin nga mahanono nagatakop temporaryo ang inyo sa rin palatuntunan sa Martes ka edisyon, Martes nga papakalagad. Pebrero 1 tuwig 2022. Sa kalang sa gihapon sa ato sa mga aksyon na unit reporters sa News Center naton sa Balita Nasional. Action ang Defensor. Sa patrol naton, Action John Diaz with Action Nixon Tahom. Ibang nato sa mga aksyon na unit reporters nga naghatag sila sa mga balita. Action Arlo Ticardera sa may 3rd District sa Negros Occidental. Sa kalan ni Action Eric Magbanua, regulang anchorman sa nga palatuntunan. Apo dire kay Action Nelmar Madera sa Technical Control with Action JM Baikin. Ato sa nga Information Technology Expert. Ako naman, Action Marlon Hedovaya. Mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio.